no? Kaga samtang kita ang nagapakigangot sa ila Bombo Zaldy, aton anay basahon ang mga komento, no? Sang aton mga kabombo, kay nag-post kita few hours ago, pero subong to kadamo gid sa mga sa mga nagka-comment. Bala so namangkot kita kaina sa aton nga Facebook page kung nga single ka pa or itag nyo ba yung inyong friend no nga single na mas kinyara na sa right age kay kadamo gid sa mga nag-comment, no? So aton ini pagabasahon na magapili kita sang mga comment man base ang aton nga mga kabombo hambal gani Bombo Zaldy ni Jireh Andiko Uhuilan, wala pa nag-abot ang right time and right person, si God na ang bahala maghatag sa akon. Wow, may mga muna Bombo Zaldy, mga right time and right person. Nagkapati ka mo dira mga kabombo sa right time and right person? Di may araman niya gani Bombo Jireh magluwas dira sa nagahulat gid sang right time nila. Ti may araman niya nga mga wala nagsulod sa isa ka relasyon kay nakaagi na sulod sang una. Ti apang ti malain yang ilang mga eksperyensya abi. Ti mo na nga sa mo na nga rason wala na sila riwat nagbalik. Na daw nadudla na bala Bombo Jireh. Oo, Bombo Zaldy, no? Do, kumbaga, mayara sila nakaraan. Nga doon nakulbaan na silang masakitan liwat. Amo na siyang iban ng mga reasons. Mayara, mano nga, single by choice, kay ginahulat ko pa ang isa da. Wow, may ginahulat? Ini isa natin nga commentator. Galing Bombo Zaldy, hindi ta malawag ang iyang pangalan. Kay naka other letters man. Ito naka-Arabic ni Gurong letter. So, kung sino man ang ginatumod, sinini sang aton nga kabombo, no? Single by choice. Siya kano kay may ginahulat pa siya nga ibandera. So, galaw-galaw na, no? Para maka, ka mga duha. Hambal gani man ti sang isa man naton ka nag-comment nga importante kuno single pero mayara sang kwarta Bombo Jireh. Kaya budlay kun hara ka sa relasyon. Pero good man ka. Correct, no? So, may nabasihan basahan man ko gani kay ina Bombo Jireh nga hambal niya kuno ti kun magsulod ka kuno sa relasyon bisan girlfriend pala na boyfriend ti magastuhan ka mo. Ma-date ka mo permi. Ma-date permi. Especially Bombo Zaldy sa bahin sa lalaki, no? Kayo lalaki gid man to ang Ti ambal niya pa gani, ti dira pa lang gani sa date nyo, ubus na ko ng kwarta, hindi na sa makasupot. Ti kon ti pag-atubang pa sa pamilya, ti syempre alangan mo kuno hindi niya pag-gastuhan man ang pamilya. Wala ka pala dala Bombo Zaldy, no? So kadamo gid sa mga mayari pa di Bombo Zaldy nagambalo. Base diri pa ni kakita forever sa comment section ang mga single mamora dyan bakolod. Wow, grabe. Diri pa ka mo nangita, no? So mayari naman niya, I'm waiting for the right person kag mayara man nga single because no choice. So Bombo Zaldy mayara sa mga single by choice, mayara man mga single because no choice. So ato ni nakaroon pagka-diskusyon ang nagkalain-lain nga mga rason kung nga may mga tao nga single gihapon. So mayari kita mga kabombo sini nga gabi makaupod no, isa ini siya ka babayi, 34 years old, kag isa ini siya ka Filipina nga yara sa karon sa Germany. So, bangod nga yara siya sa karon sa Germany, aton lang siya ihingadlan. Kay Miss Germany. Si Miss Germany, subong natin nga makaupod ya mga kabombo. Yara na, no, sa piya kalinya si Miss Germany, 34 anyos, nga Filipina, nga dito ya sa luwasang pungsod, makaupod naton, pag istoryahan naton ang lahan nga diri sa iya nga rason kung nga aya tubtub sa karon single sa gihapon. Sa payak nga linya, no, si Miss Germany kaupod masasubong nga gabi diri sa Hutik sa Kagab-Ihon, Bombo Zaldy Forro II, kag Bombo Jireh de los Reyes. Mayong gabi, ma'am. Hello, mayong gabi. Yes, ma'am, mayong gabi. So, salamat gid Miss Germany sa imo nga time, no, kag sa sa pahanugot man sa amon nga mapatian ang imo nga point of view bilang isa ka 34 years old Filipina nga single. Teo na natin, no, Miss Germany, ti pamangkot natin, kumusta kada sa subong sa Germany, ma'am? Sa subong okay gid when it comes to COVID, okay gid kami dire. Makalagaw kami within the European Union, so okay gid. And autumn subong, so medyo tugnaw ka gloomy, but so far okay gid kami dire. Ti hindi ito na pagpadugi-dugayon ang ato niya question, ma'am. Unahon tagid sa main point of view gid naton nga ginaistoryahan sa subong nga gabi. Ti nga, ma'am, sa edad natin subong na 34 ka, ma'am, yes? Yes, 34. 34 years old si Miss Germany. Ti Miss Germany, sa edad mo nga 34 years old, ano ba lang rason kung single ka gihapon tubtob sa karon?
Wow. Siguro ang sa ako niya, kay we all have our own stories man, no? So, in my case, yeah, I was a breadwinner in my early 20s. So, Mm. I think nag-focus ko ya sa helping out the family. So, more ko sa career siguro. That's why I did not really have time gid ya nga mag-date. And for me, be, kay growing up, yeah, do wala, hugid balagin pangita, bala ang longing for a partner. Kay happy ko ba sa family ko, sa friends ko. Though, I think as Jireh knows me, I'm a very busy, ano ka, active ko sa society. So, I think that's also one reason kay na-fulfill ko ya ang mga, do ka, kumbaga, I'm very active, kumbaga, kagdamo ko activity. So, wala nagsulod na sa ulo ko ang magrelasyon, guro. Ang Mm, mana, guro sa akon. so do ka fulfilled ka Miss Germany no sa imo man nga mga nagkalain-lain nga aspects ng imo nga life nga do wala mo naginlong ining relationship for sa imo man nga age Miss Germany. So kamusta man ma'am ang imo nga balatyagon sa karon or how are you feeling right now nga single ka, satisfied ka man? Yes, as a subong, I'm 34. I'm satisfied and I guess kita lain-lain kita journey sa life. May ara nga at an early age siya at let's say be pagka after college be gusto niya be mag-settle down, diba? Family okay man na. I think at this point sa kabuhi ko ya damo pa ko travel goals, gusto ko pa Mm. mag-enjoy sa Europe. So, amo na. So, okay ko subong where I am sa life ko. Mhm. Di ipamangkot namon ma'am no, kay siyempre hambal mo sang una, ti kay ikaw ang breadwinner sa inyo nga pamilya, ti 20 years Until old pa lang, now. gabaka-baka ka na. Mm. Pero sa temprano mo no nga mga years, halimbawa bi teenage years, dira sa 20s mo na, wala gid man nagpulo pa batsyag abi sa imo ma'am nga gusto mga luyag, nga gusto nga makigrelasyon sa imo ma'am? May ara man. Siguro ako be kay siguro being a breadwinner bala, very particular man ko bala sa responsibilities. Ako be siguro ba naga-think ahead ko bala dayon how nga ay basi bato lang siya nga ipokpok sa ulo ko. Do I think ahead may amo ko na nga Mm. idea. So siguro do may mga responsibilities na ko as the breadwinner so I know what it is to support a family bala. So siguro ako mas gusto ko siguro nga i-settle ko anay ang self ko and at this time I mean I'm open when the right person arrives. To kamo na. Mm. Kalabanan gid man Bombo Zaldy no sa mga kilala naton nga mga breadwinners. Normally mga ano gid man, mga wala gid man bala maayo nagasulod sa relationship kay ginapanumdum nila ang ilaman nga responsibility. Pero Miss Germany, knowing you personally, ang akon nga pagkakilala sa imo is you are very independent. You are a strong independent woman. So amo man na siguro ang isa ka reason no kun nga kumbaga patutuod gid man Miss Germany nga isa man ka factor bla is medyo mataas man be for example ang standards sa isa ka person sa ilaman nga partner. That's why or wala sila bianay nagasulod bala sa relationship. I think siguro the right word is not na taas ang Mm. standard pero for me guro if you have the same goals in life. Mm. Amo na sa akon. Kay amo na balad actually kung at this age no, you should very common gina sa let's say mag-gather kita sa with family and friends mangkuton ka gid ya nga wala ka pa ya nakapangasawa, wala ka pa ka-settle down. So siguro for me I'm personally looking for somebody nga makasabay sa akon trip sa buhay. Like ako ya at this point gusto ko ya mag-travel, gusto ko ya mag-investments, gusto ko anay nga nung nabalaw. So, ako, it's not nga high ang standards ko, pero I'm looking for somebody nga makafit sa akon personality, sa akon lifestyle, kag we have the same point of view, how we want to uh, um, pursue the future. Ito mo na, Goro. Di halimbawa lang ma'am Miss no, Miss Germany, kung inang hambal mga persona nga parehas kamo fit sa imo nga point of view, parehas kamo wavelength, parehas kamo sang gusto. Halimbawa, bi Miss Germany, makilala mo na siya. Willing ka man nga i-open ang imo nga heart para magsulod sa isa ka relasyon? Of course.
If love arrives, then why not? Correct, correct Miss Germany, no? Kung naaara naman lang ang right person, di ba? Go, Mm-mm. go, go. So, amon nga last, Daw parehas gid ka mo Miss Germany sang ano no sang mindset ni Bombo Jireh daw magabyan ikaw mo tuod. Kimigahay kami, kimigahay kami. Bombo Zaldy. Ma-focus na kay Miss Germany, ano. Sige. So, Miss Germany, no, gina-enjoy mo sa karon no ang imo nga singleness, ang imo nga life dira man sa Germany and satisfied kasi imo nga season sa karon pero may plano o kung may handom ka man bala nga magka-partner o kung magka-family someday? Of course, nasa plans ko ang magka-family someday. But sa subong be, one thing na learn ko sa life ko is hindi ko, kumbaga, I let things flow subong. So, kumbaga, kung subong nga season ya, is ang gihatag sa akon sa Ginoo ya is to be single, amo ni anay, so i-enjoy lang amo ni nga season. And if the right time mag-abot man gid be that I find somebody, then I'll enjoy that season again with somebody. So, tapos ako be ng do hindi ko bala gusto nga ipilit ang mga bagay-bagay kay Mm. kadamo man ko kilala nga for example be maintra gid sa let's say be sa dating app dapat magkarelasyon gid sa amo ni and then it will end up malang hindi maayo ang dangtan sa relationship, 'di ba? Kay ginpilit lang. So sa akon guro ya, I'm not closing my doors, but at this time ya, I'm letting things flow. Kung diin siya pakadto, amo na. Pero Miss Germany hindi ka man bothered nga basi abi may expiration date bala sa sa pakikigugma nga ba kung hindi ka pasubong abi makapangita basi sa sunod wala na gid sang may mag-abot sa imo nga kabuhi. Wala ako amo na nga ano, kay kabalo man ko ya nga I'm worth it. 'Di ba? I Correct. mean, Amo na yung Bombo Zaldy, no? Oo, I mean, siguro amo na hambal ni Jai bala nga when you're independent kay ako ya I've been working gid ya for the longest time. I'm supporting myself. I have education man. I worked hard para makadto di. So secure ko sa self ko ya nga with or without a partner, I am okay. And ako, I don't wanna be nga do ka conceited man. Mm. Pero may ara man once in a while nga nagapalapit sa akon diri sa Europe, sa Germany. Pero again, bala, hindi ko gusto bala nga makipagrelasyon ka para lang gid may ara. Para kay makaka-pressure, di ba? So, ay kumbaga, nang sakit na sa ulo, ako niya, kung mag-fit ang personality, then go. So, Enjoy. yes. So, Miss Germany, if you don't mind, ano ang pwede mo makahatag sa amon sang imo man being ideal type sa isa ka lalaki? Ideal type. Sa subong ha, I think through time nag-change ang akon nga perspective. Pero since I'm 34 and I'm looking into somebody to settle down with, somebody gidya for me is was financially wala kabalo mag-manage ang finances. Another thing is gusto ko yung may values gid siya ya. Because Mm. for me nabalang may value siya as a family man kay lain gid ya magdala ang lalaki sa isa ka relasyon kung may values siya. And amo na bala lain ang foundation sang relationship kag sang family because this person will not just be your husband but at the same time will be the father of your children. So I want to make sure that I will be sharing my life with somebody nga may values sa kabuhi. Famous Germany, no? Kay medyo lumalulupot lang aton nga tiempo. Last na lang namon nga ba pamangkot sa imo, no? Mayara ka dira message para sa mga parehas mo, abi, labi na sa iban nga daw bothered na gid sa ila nga edad. Ano ang mahambal mo sa ila ya sa ila nga sitwasyon? Anong message mo, ma'am? For me, siguro, for all the single ladies out there, enjoy the season of being single. Take the time to learn a hobby. Let's say, mag-cooking ka mo da, o martial arts ka da, maging plantita ka da, whatever. And along the way, kumbaga, love yourself, keep on improving yourself, be your best version. And along the way in your life, you'll find a man
who's worthy, who's also developing himself, becoming his best version, and you'll meet one day and you'll have a good life together. So don't be pressured with what society is expecting you. Take your time, enjoy this journey, be the best person that you can be, because you can only give the best in a relationship if you are in your best self. That's Mm. all. Wow! So, grabe, gid nga words of wisdom, Bombo Zalde, no? Thank you so much, gid Miss Germany. By the way, may nakakilala, di gali ko no sa imo sa aton nga comment section, hambal ni Shirley Ann Valencia, Dumajego, Yamada ko, no? Miss Germany, kilala. Yagid ka naga-monitor man siya subong. So, salamat, gid sa imo nga time, kag sa imo man pag-share, sa imo nga point of view, and halong dira, Miss Germany, sa Thank you Germany. again. Yes, and thank you again for the opportunity nga invite nyo ko for this session. Tayo madaming salamat no kay Miss Germany sa ginahatag niya mga explanation kung nga tubtub sa karon ti single sa gyapon. May ginahatag man sa nga message para dira sa mga single patubtub sa karon. Ti ang ba niya gani Bombo Jireh, i-enjoy lang. Correct. Hindi niya pagdali-dali. Kung ang mga gandali amo nang nagakapasok Bombo Jireh. Wag magmadali para hindi magkamali. May nabasahan kita Eksakto. na. Amo gid. Nga mo sina Bombo Zalde, no? So, do ka ano man nga nakuha tang point of view man sang isa ka 34 years old nga kalabanan bingadan Bombo Zalde at that age nga mga single is mga do independent women balahaw nga they can stand on their own. Pero syempre, naghahando man sila nga magka-partner man kung pahanugutan sa nga Ginoo, no? Pero kaya nila maskin wala. Do amo ng point of view ni Miss Germany. Kag maayo pag idyang preparation. Kaya syempre, correct. miyara na saya mo, na-prepare niya yung kagalingon niya. In kaso, financially, miyara na siya. Kung gusto niya man sa partner, gusto niya man syempre, parehas sa iyabi wavelength, mayara man syempre financially stable man para ya sigurado ang pamilya balabong Jireh. Kaya kung kisa mo nang mabulubudlay sa iban nga pamilya, although hindi man gid malain, although mabudlay gid ya kunara balang wala preparasyon, nagsulod ka lang sa isa ka pamilya, ulpiada, nagsulod sa isa ka relasyon, nagkaanak, nakabuo ka na sa pamilya, pero mabudlay ang pagpangginawi, pagpangabuhi nyo kung hindi ka mo preparado. Correct, Bombo Zalde, no? Kag at that age, wala na ang mga do sa amo, ni bilang nga pangidaron, Bombo Zalde, wala na sa pag-games, pero more on focus mo na gid is to settle down with someone, no? Nga you can really settle down with, gid. So, kanami, gid, no? Hambal ni Miss Regine, yung nag-comment, top na fan sa Humera, pa siya kuno badge. Wow. Ang gadali ko, no? Gatupa sa sungi. Wow! Nakay nakados mo sa tuman kadali. May naka-comment, madihalin pa kaina, Bombo Zalde. Si Miss Gail Abby, hambalya, single is a choice. Enjoy muna ang self with the Lord and waiting in God's perfect time. Focus muna sa self ko, no? So, maayo man nga mag-focus kita na sa self naton. Kaya agod nga, if feel ta na itong self, bala with love, Bombo Zalde, agod nga maka-give man ta love to other people when the right time comes. So, nakakuha naton ang point of view sa nga babae. Sa piyak nga bahay naman, syempre hindi pwede nga babae lang kuhaan naton point of view. Kaya hindi lang man babae ang expire sa kalendaryong edad mo. Kaya raman sa mga kalalakinan nga naglapaw na sa kalendaryong edad, wala gihapon sa nakita. Kaya may isa naman kita ka lalaki naman yan, no? Nga pangayuan man sa iya nga statement nga abala single siya gihapon. Ano ang 32 years rason? old. Abangod bala sa may nakita kung may mga nabasa ko to sa post naton kay ina. Kay kapilian ko na sa mga babae. Bombo Jireh, tuod na. Anong malain? Magpili. Wala masang malain siguro, magpili siguro, no? Kaya hindi matanan nga nagapalapit si mo entertain mo. Get, syempre, wala man siguro sang malain. So, sa amo sina nga, nga bagay, hindi lang tuman ka intergalactic standard, kaya hindi naman niya malabot. Syempre, iset mo man ang standard mo sa self mo man kung karapat-dapat ka man sa standard. Mga mo, to bala nga standard kay Miss Germany, may mga nagapangaluyag man siya, pero wala niya na sulod, wala siya kasulod sa relasyon, kaya mabudlay man tuod. Masulod ka sa relasyon, pero hindi man nagakaigo bala, hindi, wala ka man bisang feelings, hindi man ka mo parehas ang mindset, mainaway lang man ka mo permit, toxic. For the sake lang gid nga may relationship ka. May hadit ka nag-comment si John Ray
kanto, budlay mag-love life subong kay mahal ang bugas kag uga ko ng Bombo Zaldy. So amo na no, dapat importante gid nga i-settle tagit ang kada aspects ng lifestyle, especially ning financial no, kayo hindi kita although mahambal ta nga hindi gid man na siya mo gid man na ang ano, pero importante ang finances no, ang financial sa relationship Bombo Zaldy. Kaya mo na masami man ang ginaawayan sa mga mag-asawa kong kaisa. Importante kung agahigog maahanay Bombo Jireh, ang problema lang da kung may bata na wala, hindi mo mahimo ay pakaon ng paghigugma lang. Love will keep us alive ko no. Hindi natin alam yon. So, samtang ginaulat nato ng aton nga okay. So, sige, mga Kanog, no? Kaya wala nato nalabot ang piyakalinya nga kuntani, ang aton nga male interviewee naman to tani nga magahatag man sang iya nga mga pananawan, rason, kung nga aya at the age of 32 ti wala siya gyapon, single sa gihapon. Tani Bombo Zaldy tod makuha ta ang bahin sang lalaki no, kaysa mga babae do may reason nga nga single sila kasi syempre ang mga lalaki ang mga naga-pursue sa Philippines no, kag kalabanan di ba? So mga babae normally nagahulat lang di ba? So do kalabanan sa mga babae may reason kung nga single, pero ining mga lalaki nga daan di ba? Do kay hindi naton mapatihan nga amo na bala may mga single pa at that age 30 plus kay do kahapos mo lang di ba sa inyo gano tod na Depende na iya sa tao Bombo Jireh. May ara gid mga sagad mga parehas bi kay Bombo Dan. Parehas bi kay Bombo Kim. Oo. Mga amo na yate, mga dasigay na ya sila yate. Mga expert na naya kumbaga. Ti apang mayara man niya sang iba niya nga mahuluyaon abi Bombo Jireh. Ti kung mahuluyaon ka kag wala kaya sang courage siya nga magtapat dabi sa imo nga ginaluyagan. Ti wala gid tsansa Correct. Doon ako baan kasi siguro no kay mga may rejection man na at risk. So itestingan ta kuno pakigangot sa aton nga ano, pero samtang nagapakigangot kita siya maga-discuss man kita diri anay Bombo Zaldy kag base mayara man dira no sa inyo man mga kabombo nga mga sa guys man bi basta gusto nyo ba man ipakigbahin ko nga amo na ba nga may tendency nga single pa kamo at 32 years old kay kalabanan nga dan Bombo Zaldy 30 plus nga mga lalaki doon may mga babies na doon naghahandom na gina nga magka baby, so lain naman nga point of view ang aton makuha sini nga gabi mga kabombo no about iya naman niya sa bahin sang lalaki. Te antes ginahulat-hulat pa naton kung makontakid man naton ang aton nga male interviewee nga tuhoy diri ti kadtuan naton danay ang areo pila ka mga rason kun nga ang isa ka persona nagapabilin nga single, pero may ara isang iban nga danya Bombo Jireh nga biskan nga single sila hindi man na nila gusto nga mangin single pero may mga rason. So kumbaga hindi sila single by choice kundi no choice mo na. Kaya ato na yan ang baluan kay medyo damo-damo 18. Correct. So ako din ang aton malabutan Bombo Zaldy samtang aton nga ginahulat ang aton nga guest. Pero Bombo Zaldy may nag-comment di dali lang gido kaluyan man tani makauyab kad syempre huligan mo siya kuno Bombo Zaldy kay gapangayo agi siya sa imo sa nga expertise ining aton nga commentator. Tama na problema kay hindi na expertise ang dira, pero syempre kung kay as a man ya Bombo Jireh kung kisa ikaw gid dapat ang magpursu gid man mo imo gid na siya nga role, pero syempre dapat tuod hindi pwede nga magpursu ka sa isa ka persona bungod lang sang gusto mo na makasulod sa isa ka relasyon, gusto mo sang feeling nga mayara ka nga kaswitan dira. Apang ti kun wala kaya sang feeling sampang hampang lang nagali wala mo nagaka-foresee ang future nyo nga of the night ka mo nga duwa nga upod ka mo sa isa ka pamilya. Hindi pa na nagakaigo. Do ka waste of time lang Bombo Zaldy, no? Pero hambal ka isa naton ka commentator, si Sharon Estacion, yes, dapat may side man ang mga laki, may brothers, 34 years old, kag never gid ko no Bombo Zaldy nagkanubya. So kanami gid nga aton makuha gid no ang side man sa mga lalaki. So aton anay lantawan ko ano ang mga other reasons kung may mga single Bombo Zaldy. So ano ang aton nga mga rason dire santo man sa aton nga research. Number 1, you haven't met the right person. Wala mo pa nakilala kuno ang tamang tao. Nagapati ka mo sa right person mga kabombo. Nagapati ka mo nga mayara sina. Pero matsyag ko daw maklik na dadira atong ginhambal ni Miss Germany kay ina. Ang right person niya para sa iya ang pareha sila wavelength.
So, amo na yung ginapangita, no? Wala contradiction mo. Although, okay laman ka isang contradiction, pero kung ang contradiction niya, grabe na gid ka harsh ang contradiction. Di daw puros na lang kamo na karon away, bilog niya kabuhi. Hampakanay na lang kamo da sang kaldero kag pinggan. No, correct, Bombo Zaldy. Ang ari naman si Miss Sharon, ang balyang yan naman kuno sister, 33, once lang nagkanubyo. So, ang iyang brother, to 34, wala nang nubya. Sa iya is 33, once lang nagkanubya. Once lang nagkanubyo, then breadwinner. So, lain-lain man ang story, sa nga tagsa-tagsa. So, amo to number 1, Bombo Zaldy, is you haven't met the right person pa. Number 2, Number 2, you're not ready. Hindi ka pa handa. you're not ready. Ready. Bombo, Okay, paano biskan mo ba na- kung ready ka na, Bombo Zaldy? How? Di- Financially ready, amo na, no? Eksakto. Parehas to kay Miss Stable. Germany nga gusto niya financially stable na siya. Gusto niya na enjoy niya na ang pagka-single. Kaya base bala kung kisa mayroon nagasulod sa isa ka relasyon, hindi pagali handa. Magsurod lang sa relasyon Bombo Jireh. Gali iya kay gusto pa bala magsagay kalayaw, gusto pa magsagay ka kung ano-ano pang buhaton. Yung kis wala sang time para sa ilang nobya, sa ilang nobyo kay didto pa sila sa enjoyment gihapon. Yeah, so Bombo Zaldy, doon taan na yung atong discussion. Kay Yara na sa piya kalinya ang aton nga guest for tonight. Ari na mga kabombo nga atong ginahulat nga point of view, POV sang lalaki nga 32 anyos. Kag ginpangalanan ng ini siya kay alias Rodolfo. Si Sir Rodolfo, no? 32 anyos na. Kaupod mo sa subong, no? Si Rodolfo sa Hutik sa Kagab-Ihon, si Bombo Zaldy Forro II, kag Bombo Jireh de los Reyes. Sir, no? Mayang gabi. Kumusta yung imo? Kumusta ka sa karon niya, sir? May gabi, Bombo Zaldy, kay Bombo Jireh. Okay naman ko sa subong gabi. May gabi, kasi niyo, tagpalamat yun. Pila na gani ang aton nga edad, sir? 32 na ako subong. Sa 32 years of existence, nakaagi ka na nobya sa una, sir? Yeah. Nakapila na, sir? 16? Grabe ka naman, Bombo Zaldy. May isip pa man sa kamot. Naisip pa sa kamot. Di mamangkot nato, no? Tinga, sa subong, single gihapon si sir. 2-3 years ago na may heartbroken nag-break up, so decided to stay single for now. So, mas gimpili mo lang, anay, sir, no, nga i-enjoy, anay, ang single na subong kaya 3 years ago yung mga last breakup. Pero, if you don't mind, sir, naka-move on ka naman dito sa imong 3 years, sa imo to nga ex, 3 years ago? Ay, so far, nakamove on naman. Pero, nagahulat na rin sakto nga simple, sakto nga persona na tagaan na naman watang mga oras. Ti pamangkot natin sa kay sir, no? Kay Sir Rodolfo. Ti kaya mo na naka-move on ka naman dito sa imong nga past relationship. Ti sa karon niya wala mo paghihapon nakita ining right person kung mayara ka na ginapursu sa karon, sir. Wala pa. Man nakita so far na sakto nga persona tagaan sa simple. So far, sir, satisfied ka man sa karon sa imo nga season nga single ka at the age of 32, wala ka man ka-feel pressure like ang iban nga daan nga mga lalaki sa amo na nga edad, may mga pamilya na, may mga bata na. So ano ya, sir, imo gakabatyagan sa karon? Well, tinanglan mo lang pamitaron ang positive sa negative outlook ng ilang position siguro. At the same time, bilang lalaki, tinanglan mo yung stable kayo before ka come up sa edad nga may na hindi ka naman siguro magkagto sa hampang-hampang pa. So, magkagto ka naman sa married nga stage ang imong kabuhi. So, that's why ka naman stable ka nga before ka magsulod at sa relasyon, da ka naman kakon padulong sa pagpakasal or someday. Parehas, no? Stable, gusto nila. Mga Si Miss Germany, gusto stable man. Si Sir Rodolfo, gusto stable man dana antes magsulod sa relasyon. Di kaya sa imo, Sir Rodolfo, no? Ari ipamangkot naton danay, ano gid ba lang imo yang ginapangita sa isa abi ka relasyon, sa isa ka babae nga makapartner mo? Naman, kabudlay mo na bisag doon pang ginapangita. Actually, guys, hindi mo na ginapangita. Siguro ang
tao or ang babaeng mag-click kami in tamang mga gusto. Especially wala blang kabalo ko nga meron yung komplikasyon si Sarah ka relasyon pero arabang matapos dalon sang couple ang isa ka relasyon bala. Siguro basing sa previous na experience or relationship na do ka medyo budlay kung one-sided lang ang gadalas ng relasyon. So I think it's more better nga duwa ang gadalas sa isa ka relasyon. Arang open kung sa isa ka at the same time nga madala nyo yung relasyon going forward. Wala, balik-balik ang issue or what not. Especially for those nga young couples, I guess. Kung may mga issue bala sa relasyon, I think it's more better nga pag nastoryahan, kag nasettle lang ang relasyon, hindi pagsaga balik-balik. I mean, issue, hindi pagsagisaga, balik-balik, move forward with permit para at least diretso lang. I think doon ka muna sa isa ka mga rason before rin sa ako yung experience. So, kumbaga, sir, doon nagapati ka man, sir, nga maabot lang na siya ang right person man para sa imo. If ever, sir, mag-abot na, sir, arang ginapangita mo bala, sir, nga maklik ka mo and ma-feel mo, sir, ang spark. So, ready ka naman, sir, sa imo nga situation sa karon nga i-pursue na siya and mag-proceed, sir, sa marriage if ever nga ma-feel mo siya, gid man. Kung mabasyagan mo bilang isang lalaki nga kaya mo na sa ihalad sa altar, especially dapat pag kung makita mo sa iyang personality or sa iyang pag-explanay nyo nga worth it sa ihalad sa altar, definitely dapat kita. I mean, especially sa ako, kung makita kong worth it sa ihalad sa altar, definitely pakaslan at first. Di kay ikaw ya sir no, nakaagi ka na sa iban nga relasyon, antes ka subong single, kasubong at the age of 32. Ano ang imo abi nga masiling? Da okon ma-message dira sa parehas man bini mo nga single, ano ang dapat nila nga likawan bala para hindi na sila magsulod sa relasyon nga at the end mabulagay lang man gihapon, sir? Well, siguro pinaka the best na advice na masagot sa mga lalaki, not specifically sa lalaki, same man sa babae, is to enjoy the situation kung single pa ka mo at some point. Maabot din ang adlaw kung gusto nyo na mag-settle or magkagto sa relationship, which because nga medyo sayang ang oras, ang simpo, ang stage na kinanglan mo sa lalao na tagsa-tagsa, especially yung family, both sides. And once ka mag-break up, kung hindi ka pa ready or pinunto kasi yung relations for both sides, ma-start over ka naman. Ang muna yung pinaka-budlay siguro nga parte sa isang relasyon, ang pagkilalahayan nyo, ang pagpabalo mo kung anong gusto mo, color, sa sugat, dulo mo everyday, naghatag mo tsokolate, bulak, so on and so forth. So ito nga muna yung pinaka-budlay. I-avoid na magsulit-sulit ka sa amo na stage. Tapos once nga mag-decide ka nga kilalahon sa dapat move forward nga kilahon to move the next in the future. So sir, santo man sir sa amon nga pagpamati no sang imo nga mga sabat, we can conclude sir, correct as if we're wrong, may handom kagin man sir nga magka-family sir no someday kung pahanugutan. Kung ipagbuot, of course, bilang lalaki gusto ko man makita ako ng mga bata someday. Kung ipagbuot nga may maabot nga sakto nga persona, definitely ako. Pero kung wala, sir, okay man lang sir sa imo? Kung wala, wala naman ito na may mahimo. So far, wala taon di ba ito na man lang gusto. Tayo madam, magiging salamat sir no sa ginhatag mo sa amon nga mga informasyon sa mga rason sa imo yang abahin kung tubtub sa karon nagapabilin ka nga single. Nag-comment diri si Ma'am Sharin Estasyon, base ako na. Kay 31 siya ko no, tapos single man siya. Okay, kamo na lang na bahala mga kabombo sa comment section. Ga-interview lang kami diya. Pero madam, magiging salamat no Sir Arnolfo sa ginhatag mo ya sa amon nga time sa subong nga gabi ti nakuha man namon ang bahin sa mga lalaki naman niya. Ti medyo pala parehas ng gali no Bombo Jireh. Thank you again Sir Rodolfo and mayong gabi. May gabi, salamat man Bombo Zaldy, Bombo Jireh. Jireh.
Te Bombo Jireh, no? Nabatian natin si Sir Ranolfo, Sir Rodolfo. Sir Rodolfo. Kag si Miss Germany, daw pare-parehas sa ilang ginapangita, no? Wow. Parehas nga settled, parehas nga enjoy na yung pagka-single, tugtog nga wala pa. Siyempre, Bombo Zaldy, at the age nga, ano yung mo ginapatimaan? May ginapatimaan ka? Joke lang na yung ako niya. Masunlog-sunlog ka pa. Pero hindi Siyempre, Bombo Zaldy, at the age of 30 plus na guro, ang mamo na nga pangitaran, they would like to have someone nga they can settle with, na man bala, hindi na for games, no? Pero may nag-comment, Dria, di Bombo Zaldy, need gid maka-love life kung ga-school ka pa para may inspiration ka. So, estudyante, ini siguro ang nagka-comment, no? Pamangkot natong ka Bombo Jireh. Bombo Jireh, sa estudyante ka, nagka-love life ka. Bombo Zaldy, studies first ako, no? Nag-focus kita sa aton kapag eskwela para makagraduate kita nga wala sang distraction. Tiyang ba, kinanglan inspirasyon ko no sa Ang ako yung pag-eskwela? inspirasyon to yung bisad to, Bombo Zaldy, mga K-pop, kag mga K-drama, okay na kung nasa mo na nga inspirasyon, depende, manasi mo ginakuhaan. So, Amo na ang sabata dito kay Sir Glenn Guangco, nga ti, amo na sabat ni Bombo Jireh, no? Kay as much as possible. damo sa inspirasyon. Hindi lang Oo, kuno relasyon. Depende. Kaya diba nga daan, Bombo Zaldy, magsulod kita sa relationship, dapat ano taman nga ready, kita wala Bombo Zaldy. Ti kung estudyante ka, abi, tanawon tayo kung maging inspiration, yun man na siya, or basi maging distraction, gali mag-break ka mo, tapos ga final exams ka mo, feeling mo, hindi ka ma-distract, di ba? Mga amo na lang ang mga bagay. So, depende, binagbinagon tayo, no, kung na ready kita or makapamaayo man na sa aton. Kinilain man ang, ano, di ba, Bombo Zaldy, ang point of view man sa isa kag isa. Amo gid. Ka sa lato gali no kagina nag-comment to gali si Sir John Ray Kanto. Tiyan mo tong sabat siya nga pamangkot no. Ti mga kabombo, kamuya anong rason nyo nga yara na kamo sa edad nga 30s plus naglapaw na kamo sa kalendaryo, wala na nadugangan, biskan dugangan pa kunong kalendaryo, hindi gyapon kalabot mo. Ano ya ang inyo nga rason? Katamo, wala Bombo Zaldy, so nagka-comment diri sa aton, ho nga nagahambal sila, the right person is not perfect, but she is the right one, no? Hambal ni Sir Glenn Guangco, mga naghatag man sila sa mga payo, mambala sa pagpangita naton sang aton nga rights person. Amo gid kay syempre kung kay isa ang mga ara gani bala Bombo Jireh, ang mga naka-experience na sang failed relationship kung kay isa sa ila kay gid na makakita, makakuha pagid mo sa mga matutuod gid bala nga advice. Correct. Charge to experience. Eh syempre malikawan mo na nga daan mo kung ano ang mga hindi mo na dapat niya kadtuan, hindi mo na dapat niya himuon. Kay kun may ara bala chanson Bombo Jireh, hambal nila no nga nakita mo na ang dawan pero naglapaw. Pero kapati kita Bombo Zaldy nga the right one will not miss you. Ang kumpara sa imo na siya, para gina siya sa imo. Hindi ka na pagka, oo, God will make a way for you to be together. Wala nga nga pagpati. No, you don't have to force it, di ba Bombo Zaldy? If it's for you, gid, no? Pero ang pinaka-importante, Bombo Zaldy, kung mag-abot ang the right one, ready kita, no? Kag kabalo ka magdala sa inyo nga relasyon. Kay hindi pwede nga ang isa ti among gabaka-baka, ang isa gapabugat. Gapaguyod dapat parehas. Asog po na natin no ang kagina naton nga diskusyon na hanungod sa rason kung nga single ang iba no mga kabombo. Diri na kita sa number 3 no, medyo dasig-dasigan ta na lang. Ang ikatatlo tapos na ni. Una, hindi ikaw ready. Ikatatlo, hindi sila ready. Amo naman na siya Bombo Zaldy. So dapat ready ka mo nga duha kay kalaway nga one-sided, no? Amo to nga bal mo kalaway man nga nagapaguyod bala Bombo Zaldy. So amo na siya ang ikatatlo nga reason ko nga single kita. Ikaapat, you prioritize other things. Mayara ka nga priority. Parehas to bala kagina kay Ma'am Germany. Yes, syempre, prioridad niya danay, ma-enjoy saya danay dito sa Germany. Himuon niya danay. Enjoy single life gani hambal nila. No? So ang iya nga priority is not love. So lain man ang iya nga focus. Isa pa Bombo mga Bombo Zaldy. Lock to self. Exact gid mo Jireh. Pero magluwas dira no sa iba ng priorities. May ara man niya Bombo Jireh nga busy lang gid ya. Wala time. Wala ka time sa pagpalangga kay workaholic ka na. Meron man Bombo Zaldy, hindi ka busy. You're not busy enough, no?
So amo man na siguro ang isa man ka reason. Ari Bombo Zaldy makapatin ga ano gid kita di say ka number 7 nga reason kung nga madamo sang single, there aren't many fish in your particular sea, meaning do wala maayo Kulang sa choices mo. kulang choices. Kaya mo lang nabi nga environment, gina-expose mo ang imo nga self. So, dapat i-expose and i-explore mo man ang imo nga self. Hambal sa mga isda sa environment ni Jireh. O ba, hindi? Ano? Ano Hindi, tani? joke lang. Mapasal di overtime na tabala. Kaya mo na ang mga rason, no, ting iban, kulang kitang ilang nga choices kuno dugangan. Mayara man, nga hindi sila ya biti sa subong online dating. Yes. Hindi sila ya huyog, hindi nila huyog. Hindi sila mahilig sa online dating. Natamad sila mag-reply sa chat. Ay, Bombo Zaldy, may ara sa karon sa Facebook. Very tempting na sa karon, Bombo Zaldy. No, kung may ara, pag mga omegel sa Facebook, mga dating app. So, isa lang yung kapindot yung makakita ka na sa mga ka-chatmate. So, Pero may ara- hindi na siya mangin Oo. applicable sa mga natamad mag-chat. Correct, no? Kag siguro sa mga ages 30 plus, hindi na sila laban guro mga 30 plus nag-online dating man, no? Bombo Zaldy, no? Feeling mo. Ano ang next naton, Bombo Zaldy, is hindi ka approachable. Ay, syempre, yung mga lalaki, bala Bombo Zaldy, no, nahuya man na magpalapit sa isa ka babae, nga daw ka hindi open, no? Daw ka hindi bala approachable. Kag intimidating, Bombo Zaldy. Tuod gi man na Bombo Zaldy, nga ang mga intimidating, ang mga babae. Para subla ka Miss Germany, daw ka strong, independent woman sa iya, ti daw ka gaka-intimidate siguro ang mga lalaki sa iya magpalapit. Do amo na bala Bombo Zaldy. Kaya mayara gani nga iban mayara di gani nga naga-comment Bombo Jireh nga kinahanglan kuno may dughan bakod imo dughan kung magsulod ka sa isa ka relasyon. Yes. Ilabi na sa mga lalaki, no. Amo na yang rason nga ti ang iba nga lalaki hindi sila makapangaluyag, hindi sila makadiskarte kay intimidated sila. Nami na gani, yung Bombo Zaldy, kung mas intimidating ang babae, pero ginag-go, gihapon, dragid makitaan nga courageous, gid lang lalaki, no? Kag seryoso, gid siya. Galing kay syempre, hapos man lang sa aton ang balon, pero masakit man naguro sa part sa mga lalaki ang makabatsyag sang rejection, Bombo Zaldy, no? May nabasahan kita bala Bombo Zaldy nga quote, no? Antes kita magtapos, nga women trust God by waiting, men trust God by risking rejection. So sa mga babae, bingadaan sa aton yato, nagahulat lang, no? Ang mga lalaki naman yati, sila ginang nagapursue sa mga babae. Pero nga tondera, ti syempre may kanya-kanya nga rason. Correct. Ang iban dira nga amo na nga wala sila gihapon nagasunod sa relasyon, ti sa mga ginikanan dira, no, sa mga katiyaan, kalma lang Tita. na ya hindi naton Tito. mag ang iban biga pa ngayon na wala pa gyapon apo. Ka-relate ka, Bombo Zaldy? Hindi kaya ka-relate si Bombo Kim ko na maka-relate. So may nag-comment, di ho, ikaw ay talaga si Shirley Ann Valencia Dumajego, dapat ko no, ma-effort gid ang guy kung gusto niyang isa katawo, charge your experience siya Bombo Zaldy. I believe that true love waits, maabot gina siya nga wala mo, gina-expectar. So Bombo Zaldy, ini nga ton commentator nga daan Bombo Zaldy, asaksi man kita ni sa iya nga love story, and grabe man ang effort sang guy sa iya. So, doka, charge to experience man ang iya ni Shirley Ann Valencia Dumajego, Bombo Zaldy. Na, Hindi lang gid kita madulaan paglaom sa mga single dira. May ara gid nga para sa inyo. Ti kung Correct. wala, ti ang importante yan na enjoy nyo ang kabuhi nyo bilang ti single. Kag Bombo Zaldy, it doesn't mean nga single ka, miserable ka na, no? So, minsan sakto. tangyara, kasamo sina nga season, galingan mong maging single, no? Upod mas ka to sa mag-grow mga ka. naga-date kay para Third wheel, para libre milk tea, mga amon na. Pero tuon, no? Siya mas ma-invest ka, no? Sa imo man nga financial stability, mas magtuon ka, mas ipag-grow mo ang imong self para kung mag-abot ng right one para sa imo, then ready ka na, kag mas you are on your best version, di ba? Tiyan mo na, no, mga kabombo nga to niya tupik ko ya sa subong nga gabi, damo-damo gid sang interesado, kag madamo gid mga sang kabombo. active sa comment section, kag nag-comment dito sa nauna naton nga post na hanong dira ang iba nagapangakig hambal nila kuno nga agi nahilabtan sila sang bombo. Amo naman ko nung kinapamangkot ka, Bombo, kuno ang ilang pagka-single. Sorry lang gid gapamangkot lang kami sa inyong opinion. So salamat gid sa mga nag-comment man sa aton nga post, kag sa mga nag-comment man sa aton nga live sini nga gabi, no, kag sa mga nag-participate man, especially Bombo Zaldy sa aton gid pang interview kay Miss Germany kag kay Sir Rodolfo, no, sa ila pagpakigbahin, pag-share sa ilang experience, point of view kung nga single pa sila gihapon at that age. Tingin ako labos nakikita sang oras no, mga kabombo, magakita ay na lang kita liwat sa masunod naman nga Domingo para sa isa na naman ka interesante nga mga tupiko
diri sa aton niya sa Hutik sa Kagab-Ihon. Kay sa katapusan, kami niya na yung tag-Hutik sa Kagab-Ihon. Bombo, Jireh de los Reyes. Kag Bombo, Zaldy, Forro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio! Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new.
for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the